Sa number 10, Bagyo sagwa sang PAR, isa na ka Super Typhoon, pero nagla-in ang ruta. Las 2 ini nga hapon yara sa 2,440 kilometers east sang Eastern Visayas ang bagyo nga may international name nga Sinlaku. Isa na ini ka Super Typhoon. Nagagiho ini sa kada sigon nga 215 kilometers per hour kag may pangmadlos nga 265 kilometers per hour. Gina-forecast sa pag-asa nga wala sa direkta nga epekto ang Super Typhoon Sinlaku sa Pilipinas kay hindi ini maglandfall kag posible nga hindi na gani makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Nag-recurve na ang bagyo pagkadto sa North Pacific Ocean antes ini nakapalapit sa PAR bangod sa high pressure area sa Northern Philippine Sea. Gani sini nga semana palaabuto ng mainit kag mapaang nga panahon dala sang easterlies. Kung may pagbubo gid man sang ulan, ini ang tugal lamang sang localized thunderstorms.